Mayor Jenny Treñas nagpasaling nga wala sang market fee increase tungtong wala pa maplastar ang mga vendors balik sa merkado. Samtang kaso sa acute gastroenteritis sa sudad sang Iloilo, padayon nga nagadubo. Bakuna sa cholera, natag sa mga barangay sa dinuna ng record ng kaso. Nagpanindugan si Mayor Jenny Treñas nga iya proteksyonan ng mga vendors sa merkado. Suno sa alkalde, hindi magpasaka sang balayran para sa mga vendors tungtong hindi sila makabalik sa pwesto. Ginakonsidera gid sang lokal nga panguluhan ng mga sitwasyon bangon sang pagsaylo sa temporary stalls tungtong nga makaayo ang merkado publiko. Ang sa market rate sa ulit nga pasaka is 2019. Pamangkot, kung may bago na nga markets, masaka kita, hindi. We will start increasing after nga makagulo ginawa na ang mga vendors para hindi man sila matamaan. Ginalantaw nga masulod sa 3 ka tuig ang konstruksyon sang Iloilo Terminal Market kag Iloilo Central Market. Suno kay Mayor Treñas, dapat nga makabawi gid ang mga vendors antes ang market fee increase. Ang iba nagambal nga base magsaka na ni ang vendors, hindi ta sila pag pasakaan kay maapektuhan sila subong, masaylo pa sila sa mga temporary stalls. Kanti pagsulod nila will give them time para makagulo ginawa na sila. And then amo na pagpasakata. Kay we are looking at the end of this 3 years nga matapos na tanan tang markets, no. By that time tapos na markets, tapos naman ang aton nga plaza. Nahibaluan, magluwas sa PPP project kaupod sa SM Prime, ginaobra man ang ibang nga merkado kaangay sang La Paz, Arevalo kag Mandurriao. Ang market development ang prioridad sang Treñas administration para mahatagad sang masangkad nga oportunidad ang mga Ilonggo, ilabi na ang mga magagmay nga negosyante. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Padayon ang pagnubo sang acute gastroenteritis cases sa syudad sang Iloilo. Suno sa City Health Office, sige pa ang ilang paglibot para maghatag sang potable water sa mga barangay. Importante ini matapos matukiban nga pila ka mga shallow wells ang kontaminado kag kinahanglan nga i-condemn. Acute gastroenteritis or food and waterborne diseases as of October 23, 2022. Cholera cases na new, 0. Wala man kita AIDS na cases, 0. Very nice, no? Recovered na 33 for the cholera is the same. Wala sa may napatay. For aton nga recovered cases, 909 na 97% sa tosang cases naton na 932. Currently, we have 9 active cases and 14 deaths. Padayon man ang paghatag sang cholera vaccine sa mga identified barangays, partikular sa mga barangay sa diin una natukiban ang cholera. Suno sa City Health Office, targeted ang paghatag sang bakuna, apang mayara na sa nakakuha sang first dose, kag mayara naman nakakuha sang second dose. Total number of first doser 352 and then ang aton nga second dosers is 167 na. So more or less mga 50 to 60% na. Mahinay-hinay siya mag-second dose kaya hindi sila nagdunga ng first dose. And then may 2 weeks nga gap. So dose again first dose naton kaya isip kita 2 weeks and then second dose. Padayon ang ginahimo ang kampanya sa City Health Office, ilabi na sa panahon sang tig-ululan. Importante ang matinlong ang source ng tubig para sa pag-inom kang paghugas sa sulod sang balay. Kung hindi naman sigurado, ginaabiso ang pagpabukal sang tubig antes pa man gamiton. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.